kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsaulog naton sa ika-28 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Prayer for the souls of Glicerio Pison, Rizalina Pison, Sumilang Bernardo, Hipatia Bernardo, Lulingning Bernardo, Teodoro Luna, kay Conchita Luna. For the soul of Leticia Flores, Macario Flores, and for all the souls in purgatory. Para sa kalagnanday Alberto Morante, Erlinda Morante, Elisa Cabahog, Cagose Cabahog. For the soul of Caroline Grace Fusen, offered by Mr. and Mrs. Cathy Fusen. Prayers for the soul of Romeo Tabuyok Sr., kag Fortunato Escarrera Sr. Para sa kalagnanday Simplicio Talanas Sr., Simplicio Talanas Jr., James Talanas Sr., kag John Talanas, offered by Jose Tibajares. Para sa kalag ni Michael Angelo Capaducio, offered by Nanay and family. Prayers for the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, kag Leonela Kamangunan. For the soul of Gregorio Tabirao Jr., offered by Cindy Tabirao. Prayers for the souls of Herminia Tianyo, Donato Tianyo, Bernardo Tianyo, Wilfredo Tianyo, Dennis Tianyo, kag Gerson Tianyo, offered by Delia Johnson and family. For the souls of Magdalena Cofreros, kag Edgardo Tamises. Thanksgiving is offered to Samantha Tabirao on her birthday last October 10, offered by Tabirao family. Thanksgiving is offered to Chirian Obosa on her birthday last October 11, offered by William Obosa. Prayers for the fast recovery of Rodnel de la Cruz, offered by de la Cruz family. Thanksgiving is offered to Mrs. Delia Johnson for good health and blessings received. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family. Kagang mga sponsors naton, Miss Ruth Pison and family, Mrs. Sofia Tato and family, Mr. and Mrs. Rodelian Failman and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia Jr. and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Fusen and family, Mrs. May Jean Cartel and family, Mr. and Mrs. Jomari Gomarcha and family, kag Mrs. Mila Robledo and family.
Sa Ebanghelyo, ginabantala sa aton ang palanggiran sang punsyon sa kasal. Ang hari nagaagda sa tanan sa pagtambong sa kasal nga nagalarawan sang ginarian sang langit. Kabay pa nga buksan naton ang aton tagipusoon sa tanan nga mga anak sang Ginoo. Ginasaulog man naton buwas nga adlaw ang Sunday for Cultures and Extreme Poverty Day. Ipangamuyo naton ilabi na gid ang tumandok nga mga Pilipino kag dampigan ang ila kinamatarong sa ila pangabuy-an kag sa pagsunod sang ilak kultura. Ipangamuyo man naton ang mga nagabatas sang kaimulon kag buligan sila sa ila pag-antos kag paghimakas. Ang aton celebrante, ang Most Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agod abagin takos kita sa pagselebrar sining Santos nga misa, kilalahon na aton nanay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar Ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundakutod niya. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kay mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom kag sa napatawad na aton mga sala, tuytoy ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Sa
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Mga muyo kita, o Ginoo nagapangabay kami sa imo, nga ang imo grasya maguna kag magupod sa amon, agud nga matapos namon sing himpit, ang mga pangamuyo kag mga buhat nga amon ginsuguran, bangod sa imo. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Sa bukid sang Sion, ang Ginoo nga makagagahom, magaaman sang isa ka bangkete,
para sa tanan nga mga kapungsuran sang kalibutan. Isa ka bangkete sang labing manamit nga pagkaon kag sang labing maayo nga bino. Diri panason niya ang tanan nga mga galom sang kasubo nga naglikop sang tanan nga mga kapungsuran. Ang Ginoo magadula sang kamatayon sa walay katapusan. Pagapahiran niya ang luha sang tagsa-tagsa ka mga mata, kag kuwaon ang kahuluyan nga ginantos sang iya mga tao sa bugos nga kalibutan. Ang Ginoo gid amo ang naghambal, karon mahanabo ini ang tagsa-tagsa magasiling, siya among amon Dios, nagsalig kami sa iya, kag ginluwas niya kami. Siya amo ang Ginoo, nagsalig kami sa iya, kag karon nagakasadya kami, kag nagakalipay, kag ginluwas niya kami. Ang Ginoo magaapin sang bukid sang Sion. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Ang Ginoo amo ngakon manugbantay, yarang tanan nga mga ginakinahanglan ko. Iya ako ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Kag iya ako ginatuytuyan sa mga linaw sang matinaw nga tubig. Ginatagan niya ako sing bugos nga kusog. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Gintuytuyan niya ako sa husto nga dalan, sunod sa iya ginsaad. Bisan pa nga nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gid ako mahadlok. O Ginoo, kay ikaw nagaupod sa akon, ang imo baston, kag ang imo sungkod, nagaapin sa akon. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Ginabutangan mo ako sa lamesa sang madamo nga pagkaon, sa diin makita nako sang tanan ko nga kaaway. Ginhisuan mo sing lana ang akon ulo, sa pag-abi-abi sa akon, kagin paawas mo ang akon kupa. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Sa pagkamatuod, ang imo kayo kagugma, manginakon samtang nagakabuhi ako, kag ang imo balay, manginakon puluyan sa walay katubtuban. Ang imo balay manginakon puluyan sa walay katubtuban. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Filipos. Mga utod, nahibaluan ko ang pagpangabuhi nga mapiot, kag ang pagpangabuhi nga hamungaya. Matunan ko ini tanan agud nga sa bisan diin, kag bisan ano nga kahimtangan, kontento ako, bisan busog ako o kun gutom. Bisan sa kahamungayaan o kun sa kapiutan. Makasarang ako sa pagatubang santanan nga kahimtangan, paagi sa gahom nga ginhatag sa ako ni Kristo. Pero kaayogid sa inyo, kay ginbuligan ninyo ako sa akon mga palaligban, kag ang akon Dios sa bugana nga manggad kay si Kristo Jesus, magahatag sa inyo sang tanan ninyo nga kinahanglanon. Sa aton Dios, kagamay, ihatag ang himaya sa wala sing katubtuban, kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
ang amay sang aton Ginoong Hesukristo, nagahatag sang kapawa sa inyo, agud inyo mahibaloan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus naghambaliwat sa mga tao pagi sa mga palaanggiran. Ang ginharian sang langit kaangay sang isa ka hari nga naghanda sang isa ka punsyon sa kasal sang iya anak. Ginpadala niya ang iya mga sulugoon sa pagtawag sa mga inagda sa punsyon. Pero ang mga inagda hindi magkadto. Gani ginsugo niya ang iban nga mga sulugoon kaginsiganan. Singganan ninyo ang mga ginagda nga ang akon punsyon handa na. Kag ang akon mga baka kag mga tinday nga pinatambok na ihaw na. Gani kari kamo kag mamunsyon. Pero ang mga inagda wala magsapak, kundi naglakat sila. Ang isa sa iya ang isa sa iya balalagyaan, samtang ang iban nga mga inagda nagdakop, nagbunal, kag nagpamatay sang mga sulugoon. Ang hari na akigit, kaginpadala niya ang iya mga soldado sa pagpamatay sang mga nagpatay sang iya mga sulugoon, kag sa pagsunog sang ilabanwa, dayon gintawag niya ang iya mga sulugoon kag ginsingganan. Ang akon punsyon sa kasal handa na. Ugaling ang mga inagda hindi takos. Karon, kadto kamo sa dalan, kag agdahan ninyo sa punsyon ang tanan nga inyo masugata. Gani ang mga sulugoon nagkadto sa mga dalan, kag gintipon nila ang tanan nga maila nakita. Malain kag maayo, kag ang kalanan sang punsyon na puno sang inagda. Nagsulod ang hari sa pagtanaw sa mga inagda, kag nakita niya ang isa ka tawo nga wala makasuksok sang bayo para sa punsyon. Ginpamangkot siya sang hari. Abyan, nga nakasulod ka diri nga wala makasuksok sang bayo para sa punsyon. Pero wala siya magsabat. Dayon ang hari nagsugo sa mga sulugoon, gapusan ninyo ang iya kamot, kag tiil, kag ihaboy sa kadudulman sa gwa. Didto magahibi siya, ka magabagrot sang iya mga ngipon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesukristo. Mga utod sa sining Domingo, sang ordinaryo nga panahon sang aton nga simbahan, no? 28th Sunday of the Ordinary Time, malisiliwat ang aton nga ebanghelyo nagapakita sa aton sa paggamit ni Jesus ang paalaanggiran. Kung sa yuron, ang pauna no, sa aton nga hindi naton pagkabigon ini literally nga amugid ang nagkatabo. Kay kun lang taon nimo, kun lang taon naton nga ang sa paalaanggiran amo ang Dios nga nagapangagda sa punsyon sa iyakin preparan nga handa, damo ang mga ginapamangkot naton. Bo, ginpamatayag ito. Grabe man ang Diyos ba? No? Palaanggiran lang. No? Pero sa nadumduman ko, nakahatag ako sa inyo sang isa ka pagpaathag, ilabinagid sa katapusan nga bahid sang aton ebanghelyo, sang nagligad nga mga tinuig, nahanungod sa sining sa katapusan, no? Kay may dapat kita sulbaron sa sining palaanggiran. Hindi bala nga
gin-invite niya ang tanan-tanan. Pagkatapos, pagsulod niya, may nakita siya nga isa nga waay kasok-sok sang bayo nga party o kon nahanungod sa preparasyon nga kay may bayo gali nga kinahanglanon. Pero ang pamangkot, di kay ahat-ahat nga imbitasyon. Alang-alang man to siya nga makapreparar siya nga makapatahi sa ang gown o kon kay Junji Candelario sang gown para sa sadto nga punsyon. Hindi pwede, kay tawag lang sila sa gilayon. So nga, ang nga kigdayon ang tag-iya sang punsyon, nga ang tao to wala kasoksok sang isa iya bayo nga para sa punsyon. Sobra naman na iya, no? So naistoryahan ta na sang nagligad nga mga tinuig, nga ni gusto ko mangkuton kung nadumduman nyo, kung nga anang amo ining reaksyon sang nagapanawag o kung sang nagaheld sang punsyon, sang kapiestahan. Kay tigin invite man ang taanan, ahat-ahat. Ang iban guro tawo wala pa to ka kapanghusay, no? Ang iban wala pa pang pamatak sang iya puroy, no? No, kay gintawag tanan mo, no? For example, gintawag tanan dili nga taga San Rafael, kadto ka mo sa basketball sa aton DJ may punsyon. Okay. So, pagsulod niya, may nakita siya nga isa nga ay nakasuksok sang para sa punsyon. Pero ti ahat-ahat makapreparar kaw, tapos mutulayon ang iya silot, no? Ano ay ang eksplanasyon kung lang taon naton sa konteksto sa eksperyensya ni Jesus sa iya panahon nga aamo ini ang reaksyon sang nagapang-invite sang punsyon. May nadumduman ka mo? Wala, okay. So, tapuson ta na kay Garo, magabihan kita. Sang time ni Jesus, kung ikaw mang-invite sa punsyon, no, biskan ahat-ahat ang mga gin-invite mo, imo responsibilidad nga sa may pertahan, mapreparar ka sang sulubon nga bayo para sa punsyon. Kung sa ron, bisan ahat-ahat ang imo ginpang-invite, ikaw ya responsible nga sa sagwa dira kung abi daw may luab o kung may shawl, no? O kung basta may ikaw ya ang mapreparar sang mga sulok-sukon nga kinahanglanon nga para sa punsyon. Kung sa ron, biskan ahat-ahat, hindi mo na kinahanglan magpatahi pa sang bayo para sa punsyon. Kay ang responsible amo ang nag-invite sa imo nga mapapunsyon. May ara da sa lamisa nga kuno abi sulul ubon para sa punsyon. Ano kung sa yuron sa sadtong nga tawo kung amoy na ang konteksto sa time ni Jesus nga biskan i-invite ka ahat-ahat kag magkadto ka sa punsyon wala ka kailis pwede kay nga ang nag-invite sa imo ang mapabayo sa imo, di ba? So bali nag-arkilato sa kay Inday Dabi, no? sang gown, no? Ang nagapanawag ya sang punsyon, no? Ara dara sa pertahan. Pagsulod mo, hatagan ka na ya, no? Ang nag-invite sang punsyon. Ano karon ang implikasyon sang sadtong tawo nga way saya ka sok-sok sang bayo para sa punsyon? Kung sa yuron, gin-provide na sa, pero hindi saya, pero namilit pagid siya magsulod. Kung sa yuron, tig-a ulo. No? Mga utod, amo ini ang pwede naton mapamalandungan. Si Jesus, kung ang Diyos nagaagta sa aton, sa kabuhi nga matalunsay o kung kabuhi nga puno sang kahulugan. Pero gina-require niya kita nga magsuksok sang mga nagakalain-lain nga mga paminatasan agud makapiesta kita sang sinang kabuhi nga makahulugan. Sa piesta o kung makapunsyon kita sa mga sang kabuhi naton nga puno sang kahulugan. Kung hindi naton pagsuksukon ang ginapasuksok sang Dios sa aton nga ining mga panimuot kag mga attitude
kag magtuman kitaya sang aton gusto, amo na ang matabo sa aton. Pagwaon kita sang Dios, kag hindi kita maka-eksperyensya sang punsyon sang makahulugan nga kabuhi. For example, kung gusto naton magpunsyon sa katawhayan kag sang kalinong sang pagsinalayo sa aton panimalay, ang Diyos nagahangkat sa aton nga isuksok naton ang pagpaubos. Kung hindi mo pag-isoksok ang pagpaubos, hindi ka makapunsyon upod sa imo pamilya sang pagpatawad kag makahulugan nga pagsinalayo. Kung sa'yo ron, sige, ugot ka lang daya. Diba? Ugot ka lang daya, kay ginapasuksok ka sang Diyos, sang bayo, sang pagkamapainubuson, para makasulod ka sa punsyon, sang pagpangabuhi nga may katawhayan, kag may kahulugan sa pagtinamdanay sa imo membro sang pamilya, hindi kaya. Hindi mo ya pagsuksok ang pagpaubos. Mapabilin kaya sa imo kaugot. Sige. No? Amo na ang implikasyon sang sining aton pala ang giran. Kung gusto mo nga magpunsyon sang maayo nga community life o kung pagpiyesta sang pagtinamdanay sa isa kag isa, ginahangkat ikaw sang Dios nga magsuksok sang panimuot sang kaalwan. No? Kung gusto mo nga mangin manami ang imo community life, for example, diri sa San Rafael, manami ang imo inyo pagtinamdanay bilang mga kaingod nga panimalay diri sa San Rafael. Gani nga ang Dios nagahangkat sa imo nga magsuksok sang bayo o kung magsuksok sang panimuot sang pagkamaalwan. Kung hindi kaya, di pabiling ka daya sa pagkadalo. Hindi kaya kupunksyon sa maayo nga pagtamod sa isa ka. Hindi kaya makapiesta upod sa katilingban sang Diyos, sang bunga, sang kaalwan, sang tanan. Di ba la? No? So kung hindi kaya gusto magpatlak, o kung magpaambit sang kung ano ang ara dara sa imo, hindi kaya ka-join diri sa aton nga Christmas, kung gusto mo yan nga, ikaw lang tao. Sige, oo. Hamal ka lang to nga isahanon sang imo Balintiana. Daw mo na, no? So mga utod, amo ining pagpanghangkat sang aton Ginoong Hesukristo pa, sang aton Diyos, pagi sining palaanggiran. Ginahangkat kita sang Diyos nga magpiesta ukon sa punsyon sang makahulugan nga pagpangabuhi. Pero, bago kita makakadto sa punsyon, o kung ma-eksperyensyahan naton ina ang punsyon sang maayo nga pagtinamdanay, ang punsyon sang manami nga community life, ang punsyon sang maayo nga pagtinamdanay sa sulod sang pamilya, ang Diyos nagahangkat sa aton, nga bago kita dira, bago naton ma-eksperyensyahan ina, maagi ka anay, kag masuksok ka, sang nagakalain-lain, nga panimuot, nga ginapatungod, ka ginahangkat sang Diyos sa aton. Ang bayo sang pagpaubos, ang bayo sang pagkamaalwan, ang bayo sang pagtalupangod, ilabi na gid sa mga nagakinahanglan. Mga utod, sa sining aton pag-celebrar sang Santos nga Misa, lantaw nato ang aton kaugalingon. Ano paihan ang ginahangkat sang Diyos sa aton personal nga kabuhi, nga dapat naton isuklob, ayhan kung kaisa, nagapamiriphi pa kita nga isuklob naton. Iayo naton sa Diyos ang iya grasya, agud nga sing may bukas nga tagipusoon, kag may mapinubuson nga disposisyon, agud nga makapamiesta kita, upod sa aton membro sang pamilya kag sa sining katilingban, magasuksok kita sang mga ginapasuksok sang Dios sa aton,
nga maayo nga paminatasan. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios. Amay nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ako kay Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sugo ni Poncio Pilato. Ilang sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripa siya liwat sa paghukom sa mabuhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang Dios amo ang naghatag sang tanan nga kaayuhan. Gani magpangamuyo kita sa iya sing may dako nga pagsalig. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga pangulo sang simbahan, gobyerno hag katilingban, sa pagsaolog sang Sunday for Cultures, kabay pa nga sakdagon nila hag ipaluntad ang pinasahi nga mga kultura sa mga tao sa kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa amon pungsod, kabay pa nga mahatagan namon sing pagtamod kag pagtahod ang nanari-sari nga mga kultura nga Pilipino. Ilabi na gid ang mga kultura sa mga tumandok. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga nagabatas sa mabugat nga kaimolon, kabay pa nga ang pagsaolog sang Extreme Poverty Day, mangin kahigayonan sa tanan nga buligan sila nga makabangon sa kaimolon kag makakita sang maayo nga buwas damlag. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa katilingban sang Dios, kabay pa nga mahatagan namon sing pagpasalabi ang pangagda sang Ginoo, labi na gid sa bangkete sang Eucharistia hon Domingo. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa amon mga pinalangga nga naguna na sa pihak nga kinabuhi, kabay pa nga batunon sila sang Ginoo sa bangkete sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, iyopod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Buksi ang amon mga tagipusoon o amay kag paligo na kami sang imo pulong. Hatagi kami sang kusog agud nga sundon ang imo kabubuton sa tanan nga butang nga pangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Aliyog magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agon ang akon kaganginyo sakripisyo, mahamutan sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. O Diyos, gabon amay, batuna ang amon mga pangamuyo, pati ining mga dulot nga amon ginahalad, agod nga ining sakripisyo magdala sa amon sa himaya nga wala sing katapusan. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Akos kagangay gid, igo ka papusnadon sa amon kaluwasan niya sa gihapon. Kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo. Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako ang imo paghigugma sa amon sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imo anak subong manduluwas. Bisan pa nga wala siya sing sala, nagkari siya subong isa sa amon. Agud nga imo makita kag mahigugma sa amon, ang imo nakita kag nahigugma sa kay Kristo. Pagi sa iya, pagtuman, imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sang amon pagka di matinumanon. Gani upod sa mga angheles kang mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon, nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo katuburan sa tanang pagkasantos. Gan ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sa iyong mga dulot. Agud nga may ni para sa amon nga lawas kay dugo sa nga mga Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayan kagin baton sige nabubuton, iging kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Iging panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magkaon sini kay namong akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Ginoo ko, kag Diyos ko. Subong man. Pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag manginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kagulay katapusan nga sugtanan, may gola para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo aninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganyo amay amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon, sang handumanan sa pagamatay kapagabanhaw sa imo anak.
Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi, kay mga tapos sa pagatubang, kay sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan, nalabnag sa bugo sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Doon duma mga sakop sing among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mamabanhaw sila. Doon dumaman ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Matunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga dirikon nga nagatambong, agod nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen, Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Ama nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan dugog kakimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. At agi kami sing pagilahid sa awan mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na paliligban. Samtang nagapaabot kami sang bulan nga adlaw nga amon ginlauman. Nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong sa Kristo, ikanagsiling sa mga apostoles ang pagidahit kinabiling ko sa inyo. Ang akong pagidahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdang ang mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan.
Nasusay magisiling at tawag siya sa pagidahig kapag iusa. Ikaw ang nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidahig sang Ginoo yar gyapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidait. Yari si Kristo, ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita, ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, ilokatakus nga magsulod ka sa konpuloyan. Apang mit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon lagi
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo imo kami ginsagod sang lawas kag dugo sang imo anak. Himua nga maambit namon ang iya Dios non nga kinaugali. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ang aton nga daily rosary para sa pagsaulog naton sa Holy Rosary Month sa bulan sa Oktubre. So nagapadayon ang aton nga daily rosary sa mga selected families diri sa aton komunidad sa may barangay San Rafael. So sa nakaligad nga semana sa October 9, dito kita sa panimalayan day Mr. and Mrs. Jimmy Tabuyok and family. Sang October 10, sa kay Mr. and Mrs. Marites Mendote and family. October 11, sa panimalayan day Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Sa October 12, sa panimalayan day Mr. and Mrs. Jola Salvador and family. Kag sa October 13, sa panimalayan day Mr. and Mrs. Robert Abrot and family. Kag subong, diri kita sa aton niya, Barangay Chapel. Kag sa buwas, ang schedule naton sa October 15, sa panimalayan day Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family. October 16, Mr. and Mrs. Jilin Hutay and family. October 17, Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family. October 18, sa panimalayan day Mrs. Marieta Sabala and family. So ini ang mga schedule nat ang aton nga daily rosary diri sa aton nga komunidad. Kag sa may October 19, Mr. and Mrs. Delia Mendote. Kag October 20, Mrs. Julieta Galarpe. Kag sa October 21, diri kita naman sa aton nga chapel. Suning aton yung mga schedule of daily rosary sa mga selected families diri sa aton nga komunidad sa may barangay San Rafael. So ang mga next na schedule, i-announce naton sa aton nasunod nga Santos Kamisa, sunod nga Sabado. Kag sa katapusan, sining bulan sang Oktubre, October 31, kita magapatigayon sang Living Rosary diri sa aton nga komunidad sa may barangay San Rafael. So gani sa mga kabataan nga mag-join sa aton nga Living Rosary, so palista kamo sa aton nga mga youth ministry officers naton, agot temprano pa set up naton ang aton participants para sa aton Living Rosary. Kaya makapractice kita temprano. Madamo ging salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa iyo. Kagamay gimitisyanan kamo sa mga gahom nga Dios ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton Santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyong tanan.